Iloy nga nagabuso nga nagupod sa yaba nga driver sang trucking nagbata sa sulod sang truck. Inigitutukan ni John Sala. Wala magunahuna ang Iloy nga taga-syudad sang Bacolod nga diri sa Barangay Guaan, Leganés sa sulod mismo sang truck nga ginasakyan ini mabata. Kahapon sang aga sang wala na mapungga ni alias Angel nga magbata samtang nagahulat sila sang iyabana nga driver sang truck sa gwa sang isa ka warehouse. Suno sa barangay health worker nga si Mylene, nagkinaran-karan sila nga mga barangay health worker sang mabatian nga may mabata sa sulod sang truck. Makadto na kami dito sa may sa may Bimig ayon kay dito sa ga-parking ang truck sa may Bimig. Balik kami kay nagadlagan ang isa ka pumuluyo man to nga aral sa ara nasa sa truck. So nagbalik kami nagpundo diri sa may barangay hall nang ara nagali sa babaw truck, nagbata nagali ang ang babaye. Dugang pasini sa pagkabalo ni alias Angel sa ikaduwa nga semana pa sang Nobyembre ini mabata. Wala naman magduwa-duwa ang mga BHW nga magbulig sa Iloy. Di mo to dayon nagigindala namon sila sa sentro kag mayo man to kay nagahulat man to ang mga midwife. Amo to dayon nga gin-rescue nila sa may sa may babaw sang truck. Sa karon hilway na sa katalagman si alias Angel kagang iya bata. Padayon sila nga ginaobserbaran sa Rural Health Unit sang Banwa. Upod kay si Lilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.